Ako si Risty Patsiko, nagpuyo sa Malata, Antipas, Cotabato. Ako isa ka rice farmer nga ginahimo na ko nga pagpractice sa kanadlaw-adlaw nga panginabuhi. So bilang isa ka rice farmer, ang akon nga gina-practice karon is ako nga gina-promote ang mga bag-o nga mga technology kung paano nga isa ka farmer mapadako kag mapadako ang iyang ginansya sa iyang pagpanguma kag mapadako ang iyang harvest. Kag gina-promote pud nakon ang paggamit sa mga mekanisasyon nga halin sa aton nga DE nga kung paano mapapaspas ang pagtrabaho kag magamay ang gastos ang isa ka farmer. So bilang isa ka farmer, hindi po lalim ang ini nga mga obligasyon, pero nakaya po nakon tungod kay dapo po dapon nga panglantaw nga mapalambo nakon akon panginabuhi kag mabuligan po nakon ang akon nga mga isig ka mag-uuma kag matudluan po sila, magiyahan sila nga magamit ang mga ginahatag sang gobyerno nga libre lang kag mabuligan po sila nga makabayad or gamay lang po ang ilang nga gasto sa ilang nga pagpanguma. Dagaya Antipas kag mabuhay ang serbisyong totoo.